Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:45. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio
Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Mayong hapon naman sa iton sini mga palanggang mga tagpalamati. Ang iton may mapagpangamusta sa inyo kag siyempre. Paano nakamodera? Nakapaniyaga na bala kita? Ano ang aton sini ma-update sa inyo karon nga hapon? O kung ang inyo man ma-update kay Tita Wilma, pagi sa iton text hotline, kay sa iton Facebook Live, na? Share lang, kay share man ni Tita Wilma, ang iya man sini nga mga nakuha nga mga impormasyon. Siyempre, ang aton man paglingaw sa inyo, tugtugtak na alas 3, sa aton pagpangalagad sa Biyernes ng edisyon sa aton programa This Is My Life. And thank God, it's Friday hambal nila. Siling nila, Friday the 13th, di ba? Subong Marso 3 sa tuig 2020. Yes, it's Friday the 13th. Pero hindi na iya di malas, kundi maswerte nga numero. Ari lang ta sa masami iya sa mga positive side, hindi ta sa mga kinanglan niya mangin malipayon kita sa pihak sang tanan. O pwede man nga itong pagpangamuyo. Kay kahibalo kita, nga hindi kita pagpabayan sang mahal nga Dios. Basta ada kita nagakapit sa iya sa tanan nga tion, bisan ano pa nga unos nga mag-abot sa iton kabuhi, sa gihapon, bisan ginabudlayan kita, at the end, ara gid siya nga magasalo kag magasapupo sa aton. Hindi niya kita pagpabayaan, hindi bala? Yes, Tita Wilma. Sa aton dira mga maubos ganing ugtas ni Tita We sa inyo. Hindi nagigumagambal sa inyo nga mga elderly, mga hoben nga nagaedad. Mo i-mention ko gani, manginit gid ka mo, no? Ang mga salawayon lang na nga mga senior citizen. Hi and hello lang dira sa inyo. Pero sa gihapon sa Tita Wilma, iya magalingaw sa inyo sa ngaton may tahong nga lalantunon sa sininga hapon. Ang sulat man ngaton pagabasahon sa inyo, kagang aton man personal nga opinion, piece of advice sa atong letter sender, upod man ang inyo sini, mga personal man nga opinion, kagang inyo man mga pagpanamyaw, inyo mga greetings via text hotline 0938-2255017. Again, 0938-2255017. Kag syempre sa aton Facebook Live, basta may data lang kita o kung may internet connection lang kita dira sa aton puluyan, pwede kita iya maka-open sa aton Facebook account kag i-search ang Aksyon Radio Bacolod ara dira sa aton mga videos live. Click lang, opdanay kita tugtugtak na alas 3. Kag magluwas man sina Tita Wilma Siamping ginahulat sang tenan tag sa iya kahapon, ang aton sini horoscope inakalingawan lang sa pihak man sang aton mga gina-eksperyensya sa karon. Kalingawan nga sa diin makadivert sang hingalit ang inyong mga paminsaron kag balatyagon, mga maswerte man ninyo nga mga numero kag ang aton lucky caller for the day na. Gani relax lang ka mo dira, ha? Kag ma-remind lang si Tita Wilma sa aton man mga kauturan nga nagtipon sang aton sini nga mga proof of purchase para sa aton promo ang ACS. Ang aton sini ACS Milyones 2020 promo. Na? Sa nasiling na naton, Biyernes, tubtob lamang
Karon, alas 5 sa hapon ang paghulugay sa aton sa mga entries para sa ikapinanga week na tawe. Ika-6th weekly draw ni naton buwas. Ika-anom na nga pagbunot sang tatlo nga magabaton sang tag 1,500 pesos nga cash kag napulo ka mga gift pack winners, mga ACS products ang unod sa aton sa ni gift packs. Pulo sina sa mga maghululog sa mga entries. Gani sa nahambal naton padamo-damo niya entry na. Padamo-damo entry, that's why ang iban baw bisan daw dako pas lawas nilang ila kada mo sa ila sa ni entry, pero go lang kita. Kay nga the more entries you sent, the more chances of winning. Amo na siya. Ha? Gani, go lang kita dira sa liwat. I-remind na to sa inyo nga itong mga ginagamit nga mga proof of purchases, ang Unique Toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic Whitening Soap, ang Smart Dishwashing Kag, ang Shield Bath Soap. Amo nang ipreparar, matinlo pagid nga papel, sulatan sa kompleto ninyo nga mga detalye, ngalan, edad, address, contact number kung may ara, kag ang inyo perma. Importante. Ang white legal sized envelope nga sudlan sinang papel kag sang inyo POP, white legal sized envelope puti nga ordinaryo nga malaba nga sobre isulod ina, i-sealed kulahan sa maayo kag syempre sa likod ng aton promo title. Ano gani? ACS Millones 2020 ang inyo dayon nga POP, let's say Shield Bath Soap. So ACS Millones 2020 Shield Bath Soap, Action Radio Bacolod. Nan, may Bacolod, ged. Kay nga, akadamo sang Action Radio, ha? Kinanglan kompleto para mahibaluan ang inyo entry. Let's say, kung mabunutan sa Grand Draw, masiling, ay, taga Bacolod nga Action Radio ang nagdaog. Wow! Kamay pa magdilang ang Healthy Tawe para sa maswerte na to, na? Okay, so good luck para sa inyo tanan sa aton 5th weekly draws. Sa aton sixth na tawa sa aton 6th weekly draw buwas nga adlaw kang sa mga non-winning entries, don't worry, kikadako sa chance naton para sa grand draw on May 15, 20 and 20. Alauna 56 Action Radio Philippine Standard Time. Ato na na matahong nga lalentunon antes man nga aton pila ka mga updates para sa inyo sa karon nga hapon from Eva Eugenio. Tulad ng isang awit lamang, mayroong simula at may katap. Pasimbanwa, mapugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka bayan. Ina, syempre halin man kay Eva Eugenio para sa inyo mga palangga nagtun nga mga tagpalamati. Ang Ginoo lamang ang kahitaasan lamang nakahibalo kung ano nga aton mangin kapalaran gani indi kita magkalipat sa pagampo sa iya sa pagtugyan sa iya sang tanan sa aton kabuhi.
Kag angot man sa iton sa pila ka mga updates sa nagakatabo sa karon sa iton palibot, gamay lang gid kay ti sa Action BBB kay Action Rex kantong sa Action Doral nagahatag gid sa update na tungod sining coronavirus disease 2019 kon COVID-19. Kag gamay lang gid ang global death toll sa karon sa COVID-19 pila na gani 4,972 na, almost 5,000. Kag ang sa Italia gitya ang may pinakadamo nga nagkalamatay magluwas sa China, di ba? Sobra na 1,000. Mako mo na. Nagka-record 129 kay nga ang bag-o nga nagdugaw 189 sa Italy. 24 oras lang na hamakin nyo yan. Kag tungod sina amo na nga nag 1,016 ang kabugusan kada muon sa mga napatay sa Italy na. Samtang 15,113 naman ka kasos ng COVID-19 ang nabalag iya sa Italia. Kag medyo masubo-subo man gani na, di ba? Kay tisagin report man diriya sa aton sa Pilipinas ang Department of Health. Ang ilaman din confirm ang tatlo pagid nga dugang nga napatay bangod sa coronavirus disease sa atin pungsod kay ti kahapon pila ganito mga anak nan. Ti saging pagwaman nga pag sa Department of Health napatay ang patient number 67 and 37. Kag naglabot na sa 5 ditol sa COVID sa Pilipinas. 5 tandaan 5. Kag ina ay, Diyos ko. Ag ina sa nahambal na naton, hindi na naton kung pwede palang madugangan ang mga infected. Ara sa aton man, kita na mismo amo ang proteher o kung magahatag proteksyon sa aton sinilawas, sa aton pamilya, sa aton puluyan, sa aton palibot, sa aton bugos nga komunidad, bugos nga pungsod Pilipinas. Sa gihapon niya si Tita We, masiling lang kamuulian nun si Tita We sa pagbalik-balik, sa paghambal nga mintinaron, padayunon, disiplinahon nato ng aton kaugalingon sa pagtinlo sini. Ay naman naton himuon, ay naman naton mauyatan kinanglan manghugas gid sang kamot. Habunan sang maayo, hindi gani kung maglakad kamon, hindi magdula sa mga sanitizing gel, if not alcohol nga kinahanglan kung makauyat kamo dira kwarta o kung makakapot kamo kundiin, bahala na dako na no hambal nila mo kadelikada klaseng babae. Mo kadelikado nga klase ng tao. Ginaproteksyonan mo lang ang imo kaugalingon. Kay bisan diin ikaw subong nga parte magkadto, diin nga lugar ikaw magkadto, pinakamainit ang COVID-19 or ang coronavirus. Abi ninyo sa karon ang aton Health Secretary si Francisco Duque III nagapanawagan siya nga iban ang pagtambong sa mga misa, sa mga simbahan, kag ang pagkadto sa mga sinihan bilang kabahin sang precautionary measure batok sa 2019 coronavirus disease o COVID-19. Kay sa pag-interview man kay Duque, ang pagtambong sa misa sa simbahan, ti kabalugid kita basta magtambong sa misa kadamo sa mga tumuluo ang nagatambong. Ginkumpara niya, it's like a petri dish. Imagine untang petri dish nga ginatawag. Kung nakakuha kita sang subject nga science sa chemistry, makita ta ng isa ka instrument, isa sa mga ginagamit kung mag-laboratory, nagani sa kung anong itsura sang petri dish, o petri plate or petri dish na. Ang tawag ginatawag mo na sa nga cell-cultured dish. Transparent na siya, ining tapa na siya nga transparent dish. May gani nga korte na siya circle, di ba? Transparent na sa both sides kitaon gina nga usually ti mga biologist gagamit sina, di ba? Kag dira iya makita nila nga nag-culture sang cells ang mga bacteria, mga fungi, ang mga small mosses, kag amo nang natawag nila nga common types sang culture plate na kag nga aging tawag na nga petri dish tungod man sang German bacteriologist nga si Julius Richard Petri sa iyang ngalan naging kuha na tiyan mo nang ginkumparar ni Francisco Duque sang aton si Health Secretary nga kung magsimba
magsulod kita sa simbahan, ang mga tumuluo nagatipon dira, ti daw pareho lang kita nga ara iya sa petri dish nga nagatipon. Nya ti amo na ginadumili anay naton ina. Kay nga ina ang number 1 nga ginahalinan gid kada nya sa kinanglan untato naton ina sa karon anay na kay amo ina sa diin ang virus kung may ara presensya nagalaptaman na kag siling pagani niya. If the health department would recommend the prohibition of attending masses, siguro makabulig din na iya sa pagpaganahagan sa madasig nga paglapta sa corona or COVID-19. Magluwas sina no pagigani tita we sa mga sinihan. Sakripisyo lang anay hambal ni Duque tanan kita. Kinahanglan anay naton nga kontrolon no tapnaon ang amo iya nga virus. Ano man lang na iya, concerned na isang ikaayong lawas na ton kang aton man kaluwasan. Kinahanglan pagin. May mga nakitaan pagkikitaya mo sa totoo experience naton paghalin naton diri kahapon niya sa estasyon sang Action Radio. Agi man ta sa butika kay mabakal man ta alcohol mo kay ti diri sa amon sa estasyon niya pag abot mo pala sa guard way kapaya ka time in sa biometric ya way pakakapa-biometric ya mga alcohol ka na hindi ka man pasudlon sang gwardya ti mag-biometric ka pag ano dugay pagsulod mo naman kung diin ka nga department na assign ato naman to kinanglan mga alcohol ka man ti kinanglan pagpuli mo dalon mo na lang ang hindi pagdalo ng alcohol mangita ka para may gamiton ka man sa way ka na pudyuton tutuon siling ko mabakal na lang ko bibulong sa hilanat, sang kaso, kag sa obo. Nga may, basta may aral lang i-prepara. Wala, baladay na. Baw, siling ko hoog. Hindi gin malikawan tuod. Although nga wala sa may pagpanic, pero yung iban magbakal halos ubuson man. Subong ara naman ho, hambal ni Representative Edgar Mary Sarmiento kinahanglan. Dugang paging paghalong sa karon kay nga may local transmission sang COVID-19. When we say local, dari na lang na iya sa inyo lugar, ti kinanglan, istrikto ang paggamit sang mask. Kay obligahon gidya sang gobyerno, na ang publiko nga magsuksok or magamit sang face mask o kung ano man nga makatabon sang aton ilong kag baba antes kita magsakay sa kung ano man nga mga salakyan. Public transportation or let's say magsakay ka sa taxi, masakay ka sa jeep o kung ano man salakyan dira, sakay ka sa motor, kinahanglan gid. Kung wala sunusaya sa mabakal nga face mask, bisan panyo lang o kung ano man nga cloth, inang tela, no? Pwede na nga magamit anay para hindi ma-expose o kung makalaton sa virus. Siyempre man, mga anak ko. Hambal sang kongresista, kinanglandugang langgit sa aton nga paghalong kung may ara nga asa karon iya nga may ara na local transmission sang COVID-19. Sa nahambal na naton bisan ano padira, no? Kung ara sa aton mga kamot, kung sa mismo sa aton kaugalingon kita patumbaya. Oo, laban-laban. Pero kung kita nagapadayon sa pagtinlo sang aton kaugalingon, kag pagtudlo sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya, sigurado man nga mangin safe kita. Extra careful, disiplina, kaon sang maayo, nga pagkaon nga makahatag sustansya sa aton lawas, vitamin C, utan, prutas. Kag mag-exercise. Kinanglan hindi ka mo sa nabatian ko kina sa isa ka espesyalista nga doktor no sa telebisyon. Kinanglan mag-exercise, hindi ka mo mag-exercise sa mga gym na. Kay nga wala daya sang sunshine. Wala sang silak sang adlaw. Dira gani kinahanglan sa idalom sa alam kinahanglan makapainit ako ng mga 20 minutes during exercise mo para nga makakuha kita sang vitamin D nga kinanglanon sa aton lawas. Ay mga online sellers ng alcohol, kag face mask, kag iban pagin mga medical products,
napabalo na kamo nga dani Tita We, kay nga alagson gi kamo sang DTI, especially ni mga online sellers nga ini. Kay nga ginaumpisahan na nila na sa pag-monitor ini mga nagahingalit sa presyo sa emergency medical supplies angot sa COVID-19 ba nga mga anak. Kag magluwas sila syempre iban man nga mga facility, especially nga aton mga jail facility, no? Sa BJMP, sa mga nagliligad nga adlaw, pila pa lang to ka mga lugar ang ato na mensyonar, no? Nga hindi pwede gina-cancel ang mga tanan nga klase sang pagbisita sa mga jail facilities sa Region 11, sa nahambal na to ni Tita Wilma, ano pa itong sa New Bilibid Person, subong yan nationwide na tungod sa kabalakasang coronavirus nga ini. Ang masubo dira kay nga linibo-libo na yas ang aton mga kauturan, especially ang aton nga mga trabahante ang maapektuhan. Kaya nga itong sa Trade Union Congress of the Philippines ug TUCP, nagakabalaka nagyed na sa nagadamo nga kaso ng coronavirus sa ating pungsod. Ang hambal sang spokesperson sang TUCP nga si Alan Tanhusay sila apektado sang pagdeklarar sang Code Red Sub-Level 1. Di ba? Indeklara sa Presidente Rodrigo Duterte kagabi. Nakakalawig sang pagpahayag pagpaatag sang Presidente. Apektado sa pagdeklarar sining Code Red Sub-Level 1 ang mga export products sa pungsod. Kag tinapangabay man sini ang Department of Health nga magpangabay sa labor sectors antes liwat magkaangkon sang deklarasyon para man sa kayuhan man kag proteksyon sang aton sini mga trabahante, di ba? Iban gani sa mga call centers, iban wala na obra. Pero abi ninyo si Senator Manny Pacquiao, may gin-author siya nga isa kahagna na miangot man sining coronavirus, nga siling ni Senator Manny Pacquiao, siling niya kung pwede pa lang magpatong sang silot sa sinuman, sorry kung may nagakaunda or nagakaunda or nagapangapi, whatever, no? Silutan ang sinuman nga madakpan nga nagapanupla. Ang kasami-sami bala kada kilid panupla nan. Silutan ang nagapanupla kag ang nagapanikma. May ara na tao di ba na obserbahan niyo man na nga bisan diin lang siya masikma, diin lang siya na, di ba? Sa mga public places. So, ang in-author is Senate Bill 1406 ginmensyonar ni Manny Pacquiao, na Senator Pacquiao, ang nakasaad sa Article 2 sa 1987 Constitution dapat na proteksyonan ng Estado angot sa ikayong lawat sentag sa kapumuluyo. March 9 yan naging submit so patalakay ganyan ni Senator Manny Pacquiao. Amo niya subong kinanglan naton proteksyonan na aton kaugalingon ano gani kinanglan may mask kita, kinanglan manghugas kita permis ang aton kamot, magluwas pagid sina disiplina sa aton kaugalingon, ang aton mga pagkaon sa aton puluyan kinanglan lutuon sang maayo likaw ng pagkaon sang mga hilaw nga pagkaon kag magluwas pagid sina Tita We ano ni sa nakita ko gito ko may mga pilaha kung mga pila-pila kadto sa groceries or magbakal sa din sa mga merkado whatever nga kadamo sang tao mag-antad no kinanglan gani mga 5 to 6 feet ang distance kay paano kung mga gulpi ka bala mangatsi kung gulpi ka mangatsi kung gulpi ka magubo nagatuli mo tutunlan kinahanglan na kung wala tabon imo ilong kag ba ang tendency is ano gani malingi ka sa wala or sa tuo kag dira mo ibuga no ang imo sini pagpangatsi or kung pag-ubo kung wala ka man panyo ang himuon mo na lang balang ang imo nga t-shirt or bayo diri sa may liog na yun batakon mo na lang nga magkadto na lang sa lawas mo at least sa imo hindi ka makahalit sa imo isig ka pareho pwede man ina siya ay oo nga mga anak kag yes misa sa tanan nga simbahan sa Manila ni nga sakop sang Archdiocese of Manila kansilado starting tomorrow March 14 tanan nga misa sa mga simbahan nga sakop sang Archdiocese of Manila na tikay bal mo nagpagwa sa pastoral letter si Apostolic Administrator of Manila Archdiocese Bishop Roderick Pabilio mag-allowing in suspension sa mga misa until March
20, no? Until March 20. Titanaw na to, dali na lang Semana Santa, di ba? Second week of April is Holy Week na. Kag ginhimo inang desisyon kasunod man sa pagsaka sa Code Red Sub Level 2 bangod sa COVID-19. So, kita man, hindi lang niya sa simbahan Katolika, na hindi lang ni sa mga simbahan Katolika sa nagkalain-lain nga mga archdiocese, bisan ano ka man nga sikta, ano man nga mga simbahan, depende ina sa ilaman mga ministro, pastor, kung ano ang dapat. Kay kabalo na sila mo, kabalo na sila sa mga pagsulundan, kag kabalo na sila sa limitation. Alang-alang ang mga faithfuls, ang mga tumuluos sang ila simbahan, sang ila sini relihiyon, ibutang sa kapahamakan, no syempre hindi. Ha? Okay. Wala sang hiwaton nga public celebration sang Holy Mass, wala man sang patigayunon nga public activity sa mga simbahan sa sulod sang amuiya nga mga petsa. Kaga mando manigani ni Pabelo nga updan ang pagpatunog sang kampana sa mga simbahan kada alas 12 sang udto kag alas 8 sang gabi. Ina palatandaan para dungan nga pangamuyon nga o kundungan nga ipangamuyo ang Oratio Imperata, na Oratio Imperata against coronavirus 2019 para mapakigbatuan naton ini. Kinahanglan man nga magapabilin nga bukas ang mga simbahan para sa mga tao nga gusto magpadulong or magsulod sa mga simbahan para sa pagpangamuyo. Importante gid lang nga may mga sanitizer sa pagsulod sa simbahan, sa mga portahan sa simbahan. O tinaobserbahan tayo na naman na, di ba? Naobserbahan tayo naman mismo man sa aton simbahan, magsulod aras, wala na ang holy water nga kung mag-sign of the cross ka, kuan ka sa imong sining middle finger kag forefinger para maka-sign of the cross ka, kag indumili na. Kag ang mga lay ministers, panghugas anay kamot, kag pagkatapos before mag-serve sa Holy Communion, nagapang-alcohol sila anay, kag mag-wear sang mask. Kaya muna ang pagsulundan subong sa simbahan Katolikana. Tikinanglan, muna siling naton ang paghalong ara sa aton. Abi ninyong ginawari, pag giniblang ginhambal, di ba lang ang kaso sa Pilipinas sa COVID-19, may posibilidad nga maglabot up to 70,000 kung ang aton gobyerno hindi pa maghulag. Amo na, abi ninyo din na naghalin sa World Health Organization. Kaya nga World Health Organization mismo ang naghambal sina, nagpaandam nga may posibilidad nga magalabot sa masobra 70,000 ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas kung hindi maghimo sang tikang or aksyon ng gobyerno para malikawan ang paglaptas sini. Amo na subong nga very busy ang aton mga natungdan nga mga ehensya DILG pakadto panaog sa tagsa ka mga barangay, di ba? Para sa kampanya angot sini. Kaysa tutuod mga kauturan, ay mga anak ko. Makasiling kita ang pagpangamuyo nagilang ni mahimo naton kag ang paghalong, di ba? Dito gani sa Rome tanan tong mga simbahan sirado na tungod sini. Wala gitya, wala. Ay ras 2:17 na Tita Wilma, husto na naanay nga ugtas kinahanglan mag-isa kita sa pagpangamuyo para sa aton atubang sa karon, no? Ginatubang sa karon nga krisis sang tagsa-tagsa sa aton, sang tagsa ka pamilya, sang tagsa ka palibot naton, sang aton bugos nga pungsod. Nga kinahanglan mag-isa kita sa pagpangamuyo para malampuasan naton initanan. Relax lang, magabalik si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable ang pagbalita, padayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod,
kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ika-5, kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ika-5, kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. Good Action Radio Philippine Standard Time. Yes, ang eton man anay pagkinanglan sa mga press kakamataong nga bulak ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street, nahamtang ang Jenny and Christine Flowers 10. Pwede man kamo magka-contact sa cellphone number 0930-959-2828 at si Maymay Kagsitintin nga maga-entertain sa inyo mga palamanggutanon angot sa inyo mga kinahanglanon nga mga matahom kag press ka nga bulak dala iya arrangement. Again, 0930-959-2828. Kag DTX 500 capsule para naman ina sa aton healthy nga liver. Hindi kita magpatumbaya, hindi kita magpanugot nga mahalita na nga aton siniatay. Pinaka-largest organ aton sa sulod sang lawas nga kinang protection na naton. Minti na ho ng katinlo sini adlaw-adlaw. Gani kita ang mag DTX 500 capsule para sa complete management. Para sa katinlo sang aton siniatay. May mga active ingredients pa ini kag phytochemicals kag antioxidants ina pangontra naman sa paghubag sang aton atay kun liver inflammation. Ti kun ara na problema masigi-sigi na lang na ang ending sa ulihi cirrhosis of the liver o kun cancer of the liver. So kinanglan indigid na mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw para sa aton healthy nga liver kag para kita nga mangin active and fit. Pwede na mabakal sa mga tsindahan, sa mga butika, dira sa inyo tag sa kalugar, kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, kag pwede naton ina mabakal online, ha? Kung ara, gawpon ka mo subong kay Tita We sa Facebook Live, pwede ninyo ma-search dira man mismo sa Facebook ang kalusugan yan. If not naman, pwede ka mo ka-login sa www.kalusuganyan.ph. Kag tandaan nga ang authorized online distributor sa Xanthan Plus Coffee Mix amugid lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Yan, salamat gid. Sis Jason Yang, good afternoon. Thank you so much. Relax lang. Samtang nag-aupod kay Tita Wilma, extra careful man ka mo dira. Salamat kag. Siyempre kay Miss Seven Heaven, ginagapod man sa iton sa sininga hapon. Kay Teresa Ichaus, thank you Tita Wilma. Damo, gid kami na-learn sa imo. Welcome, thank you man. Good afternoon Tita Wilma from Barangay 1 Isabela. Patamyo kay Nanay Ninette Onyate, gapamaligya utan sa merkado sang Isabela. Sa asawa ko kay Nini, salamat. Oh, salamat kag mayong hapon Ronilo Onyate. Kag good PM watching from Kuwait. Gusto ko sa mga computeran sa mga barangay dapat ipasira din kasi walang school mga bata sa computeran sila napunta. Sana bigyan action po. Salamat po. Okay, Ton Bam Nerchi Babiera. Kabay patalupang doon. Okay, Inday Serena Arante, mayong hapon. Kamusta lang kamo dira? Halong man kamo. Inday Ginny Officer, good afternoon. Yes, the Wilma mayong hapon always gid ko. Nagapamati sa imo. Gwit ko gali tita kay Tatay Crisanto Tolentino, Tutu Tuping, kay Mama Fidela, kay Tutu Jeffy Ida Ledesma, kag sa family Galon. Dais or Diaz family ng Eileen. Okay, salamat man. Aha.
Sa Kaliling Kawayan, nagapamati gid sila permi. Kay Puerte gid kaathag katingog mo, salamat. Ay nga mga anak mo. Melanie Dayon, salamat gid kay Inday Salve Gatilugo. And Melanie Dayon, dito monitor kami diya sa Blinds Message sa Robinsons Iloilo City. Wow, thank you so much. Mayong hapon lang dire sa inyo. Alas 2:29 na dugangan lang na karon ni Tita Wilma. Dali gid lang kay mabasa kita sa aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay ang itong letter sender sa karon nga hapon, lalaki ini siya. Nagaproblema sa iya love life. mayroon Nagapatawag sa ngalan Nelson, kaging sulat ni Nelson nagasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon lang, kag kamusta? Regards sa tanan nga mga taga-Action Radio kag sa nagapamati sa programa This Is My Life. Tawga lang ako palihog, tita, kay Nelson. 24 years old, kag isa pa lang ako katuig nga nag-practice sang law. Ang problema ko, amo, ang pagkontra sang mga parents ko sa akon nobya, nga isa ka polio victim. Oh. Ginpa-eskwela ako, tita, sang akon mga ginikanan. Kag ina, ang ginagamit nila nga rason para ako pasundon sa ila kagustuhanan. Ang ako nobya, Tita Wilma, tawga lang kay Remy. Palangga ko siya. Matahom ang iya nawong, kay face di gamit siya mo. Matahom ang iya face, nawong, pero labi kag labaw sa tanan. Mapinalanggaon kag maasikaso siya sa akon. Ang iya gid lang diferensya, kon matawag gid man ini nga diferensya, amo ang pagkimpang-kimpang niya nga paglakat tungod lipot gamay ang isa niya katiil. O amo gid man na, di ba? Siling sang mga parents ko, hindi kuno ako magpangasawa sang isa kapilantod nga babae. Pero para sa akon, Tita Wilma, bisan ano pa ang pagyaguta sa akon, kag sa akon nobya, hindi na importante. Kag handa ko nga ipakigbato ang akon nobya, kag ang akon paghigugma. Pero bisan paano, tita, abi mo? May mabatyagan man ako nga pagsumbat sa akon konsensya kung lalison ko ang gusto sa mga ginikanan ko. Inasubong ang ginapamensar ko kag ginabinagbinag ko gid sang maayo. Ano pa nagagamo ang pensar ko kag natunga ang balatyagon ko sa paghimo sang desisyon. Kung lalison ko ang mga ginikanan ko nga nagtinguha para nga magkatapos ako, daw pareho nga nagtraidor ako sa ila. Tita Wilma, hindi kamiya manggaranon.
wala kami a kwarta. Pero ginkamang kagin antos kagin sakripisyuhan kids ang ginikanan ko ang akon edukasyon. Kag wala ako nangin isa ka abogado kon indi tungod sa ila. Oo, bag-o pa lang kag nagapractice ako, pero kon ang imo nagalidughan ang problema kag love, hindi ka kabalo kung anong himuon mo. Salamat gid sa pagbasa. Ang matinahuron, Nelson. Ay gumaho. But anyway, sa atong letter sender, sa karon nga hapon nga nagpatawag kay Nelson, salamat sa imo paambit sa amon sa isa ka bahin sang imo kabuhi. Ang love life mo. Ang ginikanan, yes, kadako sang pagrespeto kag pagpalangga mo sa ila, ang nobya mo palangga mo, kag ginahigugma mo. Bisan ano pa siya, bisan may diferensya pa siya. Ang matugda man ni Tita Wilma, antes man, ari anay ang mataong nga ambahay nun para sa imo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisabas. From Gary Valenciano atong ginadulot man sa imo. I will be here, hambal sang Ginoo. Kunara ikaw sa imo silent moment, tungod man sa imo problema. Ara siya nga nagapamati kang nagahulat man sa imo, ngani hindi ka magkalipat sa iya. Masuwerte ang ginikanan mo tungod sa pihak sang nagakatabo sa love life mo, ang pagpalangga sang ginikanan kag pagpalangga mo sa ila nagapabilin. Ang mahambalang gini Tita Wilma sa imo Tuto Nelson, ginikanan naton is ginikanan naton. Ang ginikanan responsibilidad gina nila nga suportahan ang kabataan. Nga responsibilidad sang ginikanan ang pagpadako sa kabataan nga maging maayo ini nga klase ng bata sa ulihi, mapuslan sang sosyedad kag maging maayo nga citizen. Maayo man nga tumuluo kag may kahadlok sa Dios, di ba? Responsibilidad sang ginikanan ng pagpadako sa mga kabataan kag responsibilidad sang ginikanan ang paghatag edukasyon. Pagtinguha nga mahitagan sa maayong edukasyon ng kabataan para maging maayong ilabos damlag, right? Di ba, Nelson? Yes. Pero hindi buot silingon nga tungod nagantos, nagsakripisyo, nagbakabaka si Papa kag si Mama para nga matapos mong imo kurso kag maangkon mong imo profession sa karon, sila na among magamaneho sang kabuhi mo. Nga buot silingon, sila na magadesisyon kung anong dapat mo himon sa kabuhi mo. Sila mapili sa babae nga higumaon mo kag updon mo sa imo pagpangabuhi. Oo, ara sila. Sa pagpili
sa imo mapangasawa, ara sila sa pagtanaw, sa pagbatsyag, sa paggiya. Kung bala maayo siya para sa imo. Makahatag sila sa ila opinyon, sa ila impresyon sa babae, sa ila mabatsyagan sa babae, kung maging bala maayo siya para sa imo. Pero hindi pwede nga sila ang magdesisyon para sa imo kung sino ang opdon mo sa pagpangabuhi. Kaya nga aara ka na sa husto nga pang-idaron, legal nga pang-idaron, kag hindi palawag-lahog yung imo na tapusan. Oh, attorney. May kahilwayan ka sa pagdesisyon. Ilabi na sa bagay na tungod sa pagdesisyon, sa pagpili sa babae, ngayon mo pag-aop doon sa altar, kag maupod mo sa pagpangabuhi para sa pagtukod man sa imo kaugalingon nga pamilya. Ang responsibilidad gid lang sa ginikanan, amo ang maghatag advice, mabulig kung pangayon sa bulig sa ginikana, sa kabataan, pero kung ina iyang kabataan na sa husto nga edad, ang final decision sa gihapon nagkadepende sa mga kabataan. Gindi ba ginikanan? Yes, Tita Wen. Isin ba sakit pa na yan sa aton? We don't have any choice kundi respetuhan ang desisyon sa aton mga kabataan kaya tiada sila sa husto. Nahimo na nato ng aton part. Ila na ina iya desisyon. Kung hindi sila mamati sa aton suwestyon para sa ila, kag wala nila gin pagkamaayo, kay ti para sa ila husto kag maayong ila desisyon, okay. Let them go. Kung ano man ang mga resulta sina sa ila na ina. At least, from there, maka-learn sila. Kung sila man ang ila na yung desisyon. Pero sa gihapon, ara kita nga ginikanan, nga magalugpay, kag magpahangom, kag magpa-intsyende sa ila, sang sitwasyon sa ila kabuhi. Nga hindi naton pagbasulon, kundi pa-intyendihon lang kinaton. Hindi bala? Tuto Nelson, final decision is yours. Hindi kay Tita Wilma. Salamat lang kay nga agin share mo, gin-open mo, namati man kita, kag naghatag man kita sa aton side kapag intsyende kag paghangop sa sitwasyon mo. Husto ka. Ang sitwasyon sang imo nobya ni Remy, hindi na iya diferensya or hindi na siya defect kung matawag na ton, kundi isa ina ka or masilinta hindi na iya diferensya ang physical handicap, di ba? Hindi na iya diferensya. Kung love mo ni sa katao, batunon mo siya kung ano man siya. Ano man ang itsura, ano man ang diferensya, tungod love ko siya, deep in my heart, baton ko ang bugos siya nga pagkatao. Amo nang natawag nga, true love. Diba? Mabaton, gina ni mama, kag ni papa, sa ulihi, kapin pa kung makita nila nga, maayo siya mag-atipan sa imo. Bisan may gut-gut lang na si mama kag papa kung nagapasugot nga magpakasal ka mo, go! Buligan mo si Remy nga ipapakita sa ginikanan mo nga isa siya ka maayo, mapinalanggaon, kag matipan, kag huwaran nga klase sa babae, kag mangin maayo nga asawa kag iloy sang inyo pamilya sa palaabotan. Okay, alas 2:42 Action Radio Philippine Standard Time. Inailamang ang matugda ni Tita Wilma sa imo. Tuto Nelson, ang mga opinion man sa iba naton nga mga palangga, mga tagpalamatigaw pud sa aton sa Facebook Live, kag sa mga ilang mga tag sa karadyo, ilang mga opinion karon sa aton text hotline. Ara dira, type nyo lang kang ipadala 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Aton anay Celebrity Code Jigsaw para sa makinis, maputi kag mahamis naton nga skin. Halin sa guya pagkato sa bugos nga lawas. Sa mga nagaproblema sa mga pinalian sa ilang punggod, sa ilang mga whiteheads, blackheads, gamitin nyo bala sang Celebrity Code Jigsaw kay nga mangin mahamis sina kag makinis maputi kag nami mangin mapino ang inyo sini nga guya kag bugos nga lawas. Problema ninyo inyo underarm, inyo ilok, nan. Celebrity Code Jigsaw paton sa batdera. Kung sa mga nagaedad-edad na nga feeling ninyo nagasag na or nagamat-amat na halog ang inyo sini skin, inyo panit, gamitin nyo ay amat-amat ng kunots ang Celebrity Code Jigsaw pangaton marekomenda tungod nga ginahugot niya ang imo panit tungod may powerful exfoliating properties ini siya. Pwede na mabakal sa mga tindahan man ka mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Diri sa siyudad sa Bacolod, of course, sa mga butika man diri sa tubang kagkilid sa Regional Hospital, ang Corazon, Locsin, Monte Libanon Memorial Regional Hospital, Jax Marketing, anamtang sa idalom lamang sa Action Radio. Alas 2:43 na,
Action Radio Philippine Standard Time. Relax, magabalik si Tita Wilma pagkatapos ng aton commercial break. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo magkulon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan Alas 2:46, Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, padayon naman si Tita Wilma ay tunanay Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ay nag-isanon nga supplement himo halin diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% pure organic. Kung ikaw may ubo, bronchitis, let's say may emphysema ka, may pneumonia ka, ang aton sa ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea aton ginaswasyon para sa imo. Na tibag, isa lang ikatibag sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea for 1 liter of hot water. Buot silingon, hindi lang ikaw mabinipisyuhan sini, kundi bugos gid nga pamilya. Ang kay nga atawe, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea may antiviral ini siya, antibacterial kag antifungal effect nga makapahagan-hagan sang mga infection sa imo baga kag iban pagid nga mga pulmonary diseases. Pwede ina babakala nga itong sini Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa mga butika dira sa inyo lugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod at available sa tanan nga Huwakong Chinese Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Padayon man si Tita Wilma. Amayong hapon, Tita Wilma. Aga-monitor kami sa imo tagahapon. Ignatamya ko lang family Ligaspi kag La Paz. Nga taga Castillan sa barangay Kamandag. Kamusta lang ko sa ila, Tita? Kag sa family Alabado nga taga Ginpanaan. Kag ang akon bana nga nagaobre sa Magalyon nga si Jay Hungko. Kag bata ko nga si Jay Nanungko. Jaysa. Kag Nisa Ligaspi nini. Okay, kag Jaysa. Okay, si Nisa Ligaspi nita. Taga Barrio Daan. Salamat sa pagbasa. Yes, 6481. Thank you so much.
Albert Aplao na, raman ka upod sa eton. Hello everyone, take care, God bless us all. Watching in Kuwait, halunggid ang tanan. Salamat sa imo, Abeth Aplaon. Pamati, kami ni Giselle Franco sa imo program. God bless you, Erwin Gonzalez. Salamat man. Nunoy Tahunes, ara si Nunoy Tahunes. Salamat. Inday Girlie may atong Salazar. Kag, syempre, si Merly Baldonado. Okay lang sa simbahan, depende sa inyo. Ano ang simbahan kung Katoliko kamo, depende sa pari or sa inyo man obispo na or kung ano man kamo ng church, depende sa inyo pastor or minister, whatever. Sila makadesisyon kung bala may gatherings pa kamo sa inyo church. Isuspend man na nila, pumabalik man after kung safe na kita tanan. Vanessa Trinio, greet ko lang Trinio family da sa Hinubaan. Mami Diana Consolacion, mayong hapon. Hello, Daddy Boy. Mayong hapon sa imo kay sa bugos man nga pamilya. Kay Mami Pilar, kay Nanay Dayan, dara salamat man. Myla Dikito, kamusta lang ako sa Dikito da? Okay, makalabot gid. Martin Aliling, kay Digna Hipilga. Sa Hipilga family. Okay, enough lang na anay kay mabasa si Tita Wilma sa nga pilaman ka mga mensahe sa atong text hotline. Angot iya sa sulat nga ginabasa man ni Tita Wilma halin kay nagpatawag Tuto Nelson. Kay Nelson. Are. Halin kay 3569. Ang hambal ni 3569, Good PM Action Way, obligasyon maghatag sang edukasyon sa bata. Pero hindi obligasyon sang ginikanan. Magpili kung sino ang imo pangasawon. Hindi mamanduan ang gugma. Right, 3569. Bado ma-inspire si Toto Nelson Sinihaw. Okay, okay, ari pa yan. Mayong hapon, ang mahambal ko lang kay nung Nelson, nung hindi butong ginikanan mo sa miga mo, mabaton lang na nila sa ulihi. 6481, salamat again. Good PM, Tito Wepar kay Nelson, ang parents dapat nagidrespetuhon, right? Pero wala na sila right nga intrahan ang love life sa imo bata. Kay bisan sino pa na gusto nila kung hindi mo love, hindi gid mag-grow. Kag obligasyon na sang ginikanan nga hatagan edukasyon ang kabataan, kag hindi ta magpaabot correct nga balikan gid kita. Na pasalamat na lang kita kung dumdumon kita. Pero sa gihapon ara ta nagasuporta sa ila. 9308, yes, insakto gid ina. Ang pagbulig naton sa ila, hindi gid naton pagpaabuton nga balikan kita. Kung mayon hinimuan tati ano gani kita na ining balikan gid kita kang dumdumon gid kinila kita sina perti gid yang puro magpagmurugait ni 7848. Okay, kadlaw lang ang gid si Tita We kagari pagyan Good PM Action We, obligasyon maghatag sang iada na siya kay nang una-una gid tawe. Good afternoon. Ang mahambal ko lang kay Nelson. Paintindihan lang ginikanan mo. Subong budlay pa na. Pero sa ulihi baton niya gid. Basta maayo lang ang girl. Kag kita nila nga happy. Ikaw upod sa iya. From 1112. Kay Nelson. Wait ko lang anay, tawe, family Villaflor, Sanggin Panaan. Villaflor, yes, 4423. Siliya kay Nelson, go lang kung love mo siya, taga ibalagwapo nga apo, kay hasta sa ladungan, ang smile. Ano sa ladungan? Ang smile nila sina. Correct, magkapaumpaw lang na iya apo sa ulihi. Basta maayo lang, di ba? Tanan nga nagapamati sa Action Radio, ginatamyaw ni Inday Wilma sang Isabela. Salamat sa imo kag maayong hapon. Okay. Gusto ta pa naman kayo galing aton oras na alas 2:52 na. Ma-horoscope pa si Tita Wilma. Hindi ko ginakaroon matapos. Relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Yes, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Siyempre, ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule para sa mabaskog neton nga immune system adlaw-adlaw. Subong kinahanglan mabakod gid ang aton immune system kag resistensyado kita. Sikreto, siyempre, Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pero kung ikaw may ginabulo batsyag-batsyag, kinahanglan mo 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. Para nga maklansing ang imo bugos nga lawas. Ma-detox, magwang tanan nga mahigko para nga mangin mayong imo sini pamatyagan 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. Pala magkutanon sa aton produkto, kag sa imo ginabatsyag aton Dr. Pinoy Healthline 4411299 kag namtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mabagalina sa mga butika dira sa inyo tek sa kalugaran, of course diri sa siyudad sa Bacolod. Sa tinan nga sa ngasang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy kag sa tinan man nga The Generics Pharmacy. In the Red Ruby Hinavia, Mommy, good afternoon. Salamat gid. Dira sa Murcia. Okay, basahon ko lang na karunday, ha? Kay Jocelyn Song Comedia mayong hapon te Wilma Tamyaw Kugali ang taga CMO Sectoral Office. Hi, hello, good afternoon. Salamat gid sa pagupod kay Tita Wilma. Kay Ryan Espuelas, may damo gid nga salamat sa imo. Kag syempre Tita Wilma from Barangay 1 Isabela Patamyaw kay Nanay Ninette, taga Baligyautan. Yes, Dana, nabasa ko na siya kaina. Kay Rebel Cristobal Verde, nga nag-upod man. Kay Judith Calves Pamposa. Kay Inday Ofelia Galero RC. Kag yes, kay Inday Ayla Mong Kataran. Inday Ayla, way na klase. Thank you, kid. Ofelia Galero Garci.
Watching here in Isabela, thanks gid ha. Okay, advice ko lang galitaw yung hambal ni Rebel kay ina. Ihatag yan na lang sa ginikanan niya nga hindi yagin mapunggan ang ginabatsag niya. Ay, paitag. Pero hambalo niya man nga biyakan kay may pelangga sa hindi yagin pagka. Okay. Oh, yes, di pagkalimtan ginikanan niya. Aziz Eugener Helizanga, mayong hapon salamat man. Kagay Susan Tuante de Bulgado, salamat gid. Nining mo para sobre Vega, kamusta ka mo dira? Ha? Kagkain de Rosie Tenova, baada sila nagapusing dira. Mayong hapon sa inyo dira tanan-tanan. Wala na si Tita Wilma sa nga panahon. Juji and Buena Vista Kilantang. Salamat gid. Kay si Tita Wilma, maga-horoscope pa. Bantay ninyo inyo tag sa zodiac sign para karon nga adlaw Biyernes. Marso 13 tuig 2020, Pisces sa mga nag-celebrate sa ila birthday karon nga adlaw mga Pisciana. Pebrero 19 tugtong Marso 20. Piscian or Pisces, hindi mo pagsundon ang mga makita mo nga sala nga ginahimo. Kay nga wala ka gid sang mapuslan dira. Wala ka sa may makuha nga maayo dira. Bulnga ang supernatural mo nga ginabatsyag. Kay nga maghatag ina sang kamag-an sa imo pamatyagan. Mga masuwati mo nga numero 3, 7, 19, 35 kag 44. Lucky color garnet red. Yes, Aries, Marso 21 tubtub Abril 19. Ang pagpalangga ara na subong nabatyagan mo sa imo kaugalingon, hatagan mo sa importansya ang maayo nga pamagtasan. Kag madugang-dugangan man ang maayo nga bagay kag hitabo sa imo palibot. Mga maswerte mo nga numero 5, 15, 41 kag 44 kag 47. Lucky color violet. Action Radio Philippine Standard Time. Impon to stress at yun na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020
sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Okay, padayon man si Tito Wilma. Good PM, tabi lantaw lang ko FB sa imo, kay hindi kami kagwa. Upod lang kami sa prayer ninyo nga ma-safe lang kami diri sa Mandaluyong sa NCOV. Salamat gid. Yes, Ning, ha? Mga muyo gid kita sang hugot. Di ata na pagpabayaan, Mayong hapon inday palihog lang ko tamiyaw sa mga security guard sa BISCOM. Nagapamati gid sila labi na gid kay Rogelio Arante. Kamusta na? Salamat gid. Salamat kag mayong hapon lang. Asawa mo ni si Serena Arante. Okay. Yes, Tita Wilma. Kay Maria Luz Grijaldo Magkunat, salamat kag mayong hapon man sa imo dara. Okay, Mika, upod sila ni Mami Dear niya, Jujian Buenavista Hipigon, upod kay Inday Nika, kag sa imo sinia bana, salamat lang dira, ha? Mayong hapon lang gid sa inyo tanan. Kag salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Ma'am Patamyaw, bi mga barkada ko da sa Isabela sa Barangay Bungahin, Hacienda Alicante sa Cabo namon si Jojo Tanyo Jomar Imbang ang nagatamyaw amo ilagard si Sergeant Inosanto Rinolini. Okay, salamat kay Inday Jeannie Sulgon man. Pasensya na Inday Jean ha, kay aton oras daw ginalagas kid kay Sir Doms Ortiz. Baho, mga anak, gusto ko man pamasahon ang inyong sining mga mensahe kay aton oras daw ginalagas man. May talapuson pa kita para sa inyo ang aton horoscope. So sa Taurus na kita, Abril 20 to Mayo 20, pangamuyo para sa stress management Taurian. Makabuligin na sa imo para sa pagpa-improve, pagpaayos ang imo ikayong lawas. Halong ka man sa paglakat, basi makatipalo ikaw. Kag isa pa Taurian, kung may mabatian ka nga hindi maayo, did malang ba ilang na sila yan? Kaya nga mapainit lang na sa imo pasensya, malipot, irritable ka pa. Never mind. Maswati mo nga mga numero 13, 23, 29, 33, kag 53. Maswati mo man nga mga numero lucky color mo na gali. Lucky color beige. Gemini, Mayo 21, tubtob, Hunyo 21. Happy ang adlaw mo subong Gemini. Kadamo gid sang nagadayaw sa imo. Pero maghalong ka sa mga nagapakuno-kuno nga concern kuno sa imo kay nga chismis lang ng tuyo nila sa imo. Pero may isa pa gid. May oportunidad nga manug-abot para sa imo Gemini. Maswati mo nga mga numero 10, 13, 15, 44, kag 49, lucky color aquamarine. Yes, Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Magplano ka sa paminsaron mo lang kung ano ang dapat mo himuon karon nga adlaw. Kay matabo na subong. Kay ma-attract mo man ang kalipay kag maayo nga kabuhi kung sige-sige lang imo pagtinguha. Mga maswati mo nga numero 3, 11, 19, 29 kag 31.
Sa Tin White is your lucky color. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, abi pamangkota ang abogado, konsulta ka antes ka man magperma sa bisan ano nga mga kontrata dira o kung ano man nga mga papeles. Kinanglan mo ang win-win solution. Namo na dapat mo himuon. Maswerte mo nga mga numero, 9, 22, 28, 35, kay 39. Lucky color, blue. Yan sa mga Virgo naman na gusto, 23, tubtub Setyembre 23, sa tag sa Calaba Fair Virgo, dumdumon mo gid, ha? Sa tag sa Calaba Fair, hindi mo pagid pagkalimtan ang imo kaugalingon. Pariparar ang balatyagon, tungod, dala na dira ang masakitan sa pagpakigrelasyon. Wala pulos ang kabuhi kung wala istorya, tandaan mo lang na Virgo, maswerte mo nga mga numero, 13, Justice 7, 21, 33, kag 39. Carnation pink is your lucky color. Sa mga Libre naman, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Kung mainit ang sitwasyon, palayo ka sa kalayo para hindi ka masunog. Gamiton mo ang mga matamis nga mga tinaga sa pagpaatag para nga mapamatian ikaw. Mangin mamagan ang bugos mo man nga adlaw Libra, maswati mo man nga mga numero 8, Justice 7, Justin 9, 37 kag 44, lucky color flame red. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22, sa paghambal dako ang kabahin sang mahimo mo, sa paghambal mo dako nga bahin ang mahimo sang kwarta. Tuod gin man na, tungod tanan nga makabati ang mamati gid, di ba? Ang tawo may handom kag sama-sami inaiya puwersa nga nagatulod sa ila para nga magmadinalag. Maswerte mo nga numero 10, 13, 22, 35 kag 41, lucky color tangerine. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Palupang daman ang mga kulang sa pansin, mga KSP sa palibot mo. Sa sinagapaagi, bawala tupong ang ila pagbaton sina sa inyo. Kag posible may madiskubrihan ikaw kung hindi ka man direkta iya nga may partisipasyon, hindi ka nalang mag-comment. Maswerte mo nga mga numero 3, 22, 25, 33, kag 41. Lucky color gold. Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19, baw happy ka karon nga adlaw sa pagatubang sa mga problema mo. Bot silingon lang sina, buhi ka. Gani, sige-sige lang ang atong pagpangabuhi, di ba? Tungod yung solusyon, nag-aabot lang sa gusto man nga panahon. Capricorn, 5, 10, 23, 27, kag 39, mga maswerte mga numero. Dollar green is your lucky color. Kag sa katapusan natin ng zodiac sign Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, pilion mo ang makaupod mo karon nga adlaw pero subong imuon mo ina nga may paghalong para hindi ka man makasakyat. Dubliha ang pagpaninguha, ang pag-antos, ang pagsakripisyo, kay kinala mangin honest ka lang sa tanan nga sa tanan nga tion para maangkon mo ang imo ginahandom. Mga maswati mo nga numero 5, 7, 10, 33, kag 44. Lucky color, yellow. Nabatian na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karon nga adlaw. Pasensya na sa wala na itong maabtan nga mga mensahe, pero si Tita Wilma nagapasalamat sa inyo. Ang itong quote of the day nagasiling, Fortune favors the prepared mind. I can't say goodbye. Salamat sa inyo tanan, pasensya. Sa wala na itong malabutan nga mga mensahe, pero si Tita Wilma, padayon man, nagapasalamat sa inyo sa kun man kaupdanan sa technical control. Salamat kay Action Henry Espulgar, o pwede man kay Action J.M. Baikin. Kag sa ngalan sa amon station manager Action Nona Di Maala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong. Buwas naman. Standby sa may tahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,